Ay nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay. Nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan. Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon, magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ara ng apat ka tiil sang katreho. Utod na ina. Kagkaroon antes ako magtulog, si paong ko ina para hinali lang nga malupog. Anawang ko lang kung matuod ang ari sa Dreambook. Tanawon ko lang.
gabi na. Kag patud nga magwa naman ang babae nga matahom. Apang pagkatapos mahimo siya nga kalabira. Ano pa, malipong ako sa kahadlok. Karon, tindakan kong katre para nga malupog. Ari na, tindakan ko na. Aragay, napintalan ako sang katre. Oh, hindi. Oray? Siling ko gidaw. Hindi matuod nga malignong ari sa idalom sang katre, kundi tawo. Tagoy, dali, kuha ang katre, kay magwa ako. Makibalo ka dira magsulod, pues. Makibalo ka man maggwa. Ara, nakagwa gid man ako. Hindi. Oray? Nagamaskara ka sang isa ka babae nga matahom? Ay, duha ang akon maskara. Isa ka matahom kag isa ka malaway. Abaw. Animal ka, Oray? Nga nagapakuno-kuno ka? Pero tagoy, kon nagasuksok ako sang maskara nga matahom, naga-enjoy ka man? Abaw. Ugaling, kon magsuksok naman ako sang malaway nga maskara, nagakalipungan ka. Sino nagasugo sa imo agud nga buhaton ini, Oray? Si Alvina. Siling ko gidaw. Siling ko gid nga may labot gid ang barikuson nga to. Ay, pabayida siya tags Kinahanglan tags. Mapakasala kita sa December. Kay madamo nang natabo sa aton nga duha. Abaw. Kag indi lang ina. Nakahibalo na si Alvina. Pues iakusar ko si barikuson. Ay sige, iakusar. Kay makahibalo ang tanan nga talawit kagali. Makakita ka lang sa maskara nga kalabira. Nagakalipungan kagali imo ya. Amo na guro tags nga pulos ka lang bukol. Kag hindi lang ina ha. Puti man gali ang imo itlog. Abi tags, kiputa na lang ng baba mo. Hihipsan ta na lang ni. O ano? Mapakasal na ta sa December ha? Agay. Ay, about tags. Enjoy gid ako sini kadagab imong kay masabaw gid ya. Uy, may bag-o diri nga Japanese restauranto. Nga sulod ako dira. Kag matilaw kaon sang ilang halinuto. Para blang nga maitikal man ko. Aber, masulod ta. Arin ako sa sulod. Mapungko ko Sir. Good morning, sir.
Ari ka nga, mga minubok ko. Ari o, mapili ka lang dira, sir. Bebe. Ari o. Ano ni man? Hindi man ko makaintindi magbasa sini. Wala gid ko sa nakilala nga minyo diri mapawala lang ko waiter, abi, hatagi ako sini nga minyo ho? Ano ka menu, sir? Ini pala ho? Taki Homi. Sir, take ko mapagbasa, sir. Uy, ikaw bala. Ginalahugan talang ka Kung hindi ko magsala, bag-o ka lang di ay. Kap, may dala ako para sa imo. Ati Mayo, nanong dala mo? Siupaw? Amo bala iningin bakal mo sa bagong nga restaurant sa ngapon? Oo, Kap. Wala ka na namiti sa ila timplang hot ice cream? Wala ka pa. Nasumuran ako sina. Wala makaibalo si Kap. Nga wala agad ko sa nahibalaan sa minyong ato sa mga hapon. Nagbakal ko siupaw. Para nga daw hindi man bala makahuloya. Subong, amo ang history. Ako naman ang iyang nga tuksoon mo. Murat? Siling ko gitaw. Murat? Sino ang aton hero nga gin-firing squad sa Lunita? Ambot ma'am Wala ko kabalo. Na, amo na! Kay pulos hampang lang ang imo na hibalaan. Ang aton hero, nga gin-firing squad sa Lunita, amo si Dr. Jose Rizal. Amo gali? Ma'am, pwede ko ka pamangkot? Ano na, Murat? Di, ma'am. Sinon na iya si Janet Malbar? Ay, ambot! Wala ko yung makakilala sa iya. Sino na siya, haw? Naamo na. Kay polos eskwelahan lang ang imo ginakadtuan. Si Janet Malbar,
amo na siya ang kabit sang imo bana. Oh, hala, Vilma. Nakita mo blang nakita ko? May lalaki nga nagsaka sa balay ni Chirlin. Oo man. Gwapo, no? Ay, hindi. Naku, matingala. Nga may lalaki nga nagsaka sa balay ni Chirlin. Kay balo ka naman sa iya. Landi. Hindi pareho sa aton nga. Mahinhin. Kag permi lang nakadilargo. Hindi pareho kay Chirlin nga. Ginapakita giniya ang iya legs. Ano pa? Madamo ang nagakasulay. Amo na siya ang ginasiling nga. Amiga ni Satanas. Wala sila kabalo. Nga damo kuya pinalian. Tring-tring. Para makahibalo kita kung ano niya ang lalaki nga ina. Manilag kita. Ati sige ah. Total, wala man di malain. Kay man kung makahibalo kita, nga malain ang ilagi na buhat, sawayon naton sila. Diri na lang ta. Sige. Maayo di. Kay mabatian tang ila nga ginahambalan. Agoy! Ay, hinaya lang. Nakasugod na sila. Ay kanugon ba? Naulihi kita sa pag-abot. Pag-abot naton, main event na. Ginahinay ko man gani. O galing kay kahulagan si imo mo. Ano pa? Hindi ako makasintro. Hindi. Pariho kita nga ginabudlayan. Ay, nagdugo na. Abaw ah! Dos hindi ako makapati ba? Virgin pa si Cherlin. Cherlin, ato na ato lang niya. Hindi kagid manugid sa iban, ha? Pasalamat ka lang. Kay nagpasugot ako nga. Praktisan mo. Nag-practice lang sila? Sigurado ka ha? Nga wala sang tok-tok ang nipper mo? Nipper? Wala. Bag-o ko lang naging bakal. Ikaw ang una ko nga gin manicurean. Puli ta!
Hasta na lang dira ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo! Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides slow Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy.
pag-asa. Sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sa nagligad, gintawgan ako ni Sotero nga makikita sa iya. Kay gusto niya nga magbalikay kami nga duha. Kay kun hindi, ipagwa niya sa social media ang amon ginhimo nga duha sa hotel. Gani nagbatyag ako sang kahadlok nga basi kun mahuyan ako. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Diyos ko! Diyos ko! Wala gid ako maglaom. Wala ako maglaom. Ngang amon ginhimo sadto. Ginkamirahan niya. Ay, nga pala nga naisahan niya ako. Pero anong buhaton ko? Mahuyan ako sini. Kaganang hiyamba sa mga tao sa akon. Anong buhaton ni nanay sa akon? Diyos ko! Anong buhaton ko? Ano? Bay, wala paghihapon makapauli si Tanya halin sa eskwelahan. O Diyos ko, basi bala kung ano nang natabo sa bata nga to. Ay, ginakulbaan ako. Gabi na eh. Apang sinong pamangkutan ko man? Uy, si George, makadto ako sa ila. Siyang pamangkuton ko, kundi na si Tanya. Ba? Ikaw gali ng aureng? Ari ka man. Ay, mamangkot lang kung Tanya ako sa imo. Nakaupo ba si Tanya kay nasang hapon? Ay, wala ginang. Ginagad ko siya nga magpauli na. Apang nagsiling siya nga maunan lang ko. Makadto pa siya sa library. Ay, wala pa siya makapauli hasta subong. Ha? Ngaw? Ambot man gani Ginakulbaan na gani ako eh. Ating mayo pa. Kantuan ko na lang amon mga classmate. Nakita ko nga nagupod sila kagina mo. Ay, sige abi. Kantuin siya ay. Kay mapauli na ako Basi bala kung ato naman si Tanya sa balay. Nagtalang ako. Kagabi na ho. Nalipat ko abis ang address ang ginadayunan ni Manang Lavinia. Wala makahibalo si nanay. Nga nagakadto ako kay Manang. Ano abi kay naglayan ng buot ko eh. Kay permila ako ni nanay ginaakigan. Kung magkadto ako sa balay ni George. Ano pa? Naglakat ako kag mag-apas kay Manang. Ang diferensya kay nalipat ako sang iya ginadayunan. Kagabi na ho. Ay kung magpauli ako sa balay, wala na ako sa masakyan. Oh Diyos ko, din bala ako makadto siniman. Hi miss. Oh,
May lalaki? Kaina ko pa ikaw nakita nga nagalibot-libot diri ah. Nagtalang ka bala? Kwan? Oo. Nagtalang ako. Pero, nagapalibog pa ako. Nagapaminsar ako. Nga makadumdum ako sang akon kaladtuan. Ati ko na mo sina, dito ka lang anay sa balay. Dito ka magpaminsar sa maayo. Hindi lang diri sa igad sandalan. Kay kalaway. Basi blay makakita sa imong ibang nga tao. Kaglao mo nila kung ano ka nga klase sa babae. Kahubin pa nga daan sa imo. Miss, hindi ka magpalibog Hindi ko yung malaing nga tao. Nabalaka lang ko si imo ya. Hindi, dali na. Dito ka lang anay sa balay. Dito ka magpalipas ang mga tinion. Agud nga makapaminsa ka sa maayo kung diin ka nga lugar makadto. Ay, salamat. Kaayo gid sa imo, mister. Ugali. Tawag lang ako kay Anghel Anghel? Ay, abaw Anghel kagid man gali sa akon. Ti ano na? Day na. Dito lang sa balayo. Dito ka magpaminsal sa maayo. Agud nga madumduman mo kung di ka makadto, ha? Dali na. Wala makahibalo si nanay nga nag-apasitan niya sa akon sa Manila. Apang nagtalang ini. Kag nasugata niya si Sotero. Kag nagpakilala ini nga si Angel. Kag ofiran siya nga sa ila balay mapaligad sang gabi. Sa pagpadayon ko pagid. Amo ini ang amon balay. O sige na, magpungko ka dira para makapauway ka. Salamat. Ay, gali. Sino ang ngalan mo? Tanya Rodriguez. Tanya Rodriguez? Tanya Rodriguez ang ngalan niya. Tanya, sinong pangitaon mo diri? Ang akon magulang, si Lavinia. Lavinia? Magulang niya si Lavinia? Dumamos la tsura Wow! Hamak mo ha? Swerte ni nga dako sa akon. Swerte. Kilala mo bala si Manang? Hindi. Hindi. Mo palang gani ako makabati sang ngalan niya Lavinia Rodriguez Pero pabay lang ha. Mamangkot ako sa mga amigo ko. Basi kung may kilala sila nga Lavinia nga ngalan. Ay, salamat gid ha. Kag abi mo, malipay gid ako. Kung may makatudlo sa akon kundi na si Manang. Hati, sige. Pero diri ka lang anay ha. Ano ka? Manawag ko bala sa amigo ko. Oo, tawagan ko sila. Mamangkot ako sa ila. Kag ikaw magpaminsar ka lang anay dire. Kay basi kung madumduman mo na kung di nang iya ilistaran. Kag kung makadumdum ka na, idulong ko ikaw dito sa iya. Ha? Ay, abaw, salamat gid ha. Madamo gid nga salamat. Wala sang kaso O sige na, mabiling ko na ikaw ha. Mabalik lang ako. Ato na siya. O Diyos ko. Kabay pa nga may makakilala lang tani sa kay Manang Lavinia. Kabay pa tani. Ang cellphone ko. Si Sotiro nga panawagay niya. Hello, Sotiro. Partner! O ano na? Nagbalikay na bala ka mo ni Lavinia? Malapit na lang.
Malapit na lang nga magpasugot siya nga magbalik sa akon. Sa luyag niya kag sa hindi. Kag Roswald, may nag-abot pagid nga isa ka swerte. Sa subong sini, ari sa dire sa balay. Ang utod ni Lavinia nga babae, nga si Tanya, kag bata pa, matahom kaayo, ari dire sa balay. Bay, matuod? Oo. Nagtalang siya eh. Nakita ko siyang nagalakat-lakat sa dalan. Ganigin palapitan ko. Kaginhagad sa balay. Ari siya sa idalom. Kaya nagahulat sa akon pagbalik. Ang aton buhaton amo ini. Kinahanglan nga hindi sa magkahalin dire. Duwa sila ni Lavinia ang aton ibaligya sa mga lalaki. Sa dako nga kantidad. Okay. Okay ah. Ikaw nang bahala sa pagkakoy sa iya. Tanya, good news. Oh, ano sir? May isa ako kakilala. Ginpamangkot ko siya kung may nakilala siya nga Lavinia Rodriguez kag may ara ko no. Oh, ha? Matuod? May nakakilala na sa Kimanang? Oo. Pero, boss, makikita kita sa iya ha. Tuduan niya kita kung di ang balay ni Manang mo. Sir, hindi bala pwede nga subong na lang? Kaya wala ako sa matulugan, sir. Hindi ka magpalibog. Hindi ka magpalibog sa matulugan mo. Pwede ka man makapaligad sa gabi diri sa balay, Ha? Ay, abaw, sir, makahuluya. Kag ano na lang ang siling sa mga tao. Hindi pagpaligbi kung anong ihambal sa mga tao. Ang panumdumon mo ya, ngal maluwas ka sa katalagman. Kag diri sa balay ko, wala sang matabo sa imo. Mahimo nga makatulog ka diri, nga wala sang makatandog ya sa imo. May kwarto ako diri, kag may trangka pa dira sa sulod. Kag wala sa makasulod sa kwarto ko. Dito ka magtulog. Ati ano? Sugot ka ba lang? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing Basta Radio Bongo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawga lang ninyo ako kay Nelia. Nagapanuigon sang 18 anyos. Imo lang kami.
Kag ang trabaho sang akon amay, ahaw lang nga mangunguma. Kag sinanay naman, amo ang nagabulig sa iya. Nagapanglabada si nanay sa amon kasilingan. Kag nagabulig man ako sa iya. Nagaedad pa lang ako sang 16 anyos sang napatay ang amon amay. Kag sugod sad to, masami na si Nunoy nagakadto sa amon balay kag nagabulig sa mga ulobrahon bisan ano lang. Ining si Nunoy, soltero namon nga kasilingan sa pagsugod ko gid. Na ano, Canelia? Kay na ko pa ikaw nakita nga nagakusmo dira sa higad Kuanabi na eh. Nahisa ako kay Mercy. Naglakat na siya sa bakulod. Uti, ano ko naglakat sa bakulod ang katubo-tubo mo? Maobra siya dito, Nay. Maobra na siya dito? Ano nga obra? Ambot Basta maobra siya kuno. Kung tani, Nay, ginpaupod mo ako sa iya. Ay, sus Nelia. Bata ka pa agad nga mag-obra dito. Ti si Lusing, Nay. Nga ginpaupod man siya sang iya, Iloy. Kay tubo-tubo man lang kami gani sina. Ay, abi, sa iba na lang naton nga adlaw inaambalan. Kay nagasako ko. Oh, imna ng kape mo, Kay manglaban na kita. Nunoy, hindi ka nga daan magreklamo, ha? Kadamo balas ang labhanan ko. Kag madamo man nga tubig ang sagubon mo. Hindi Ano naglaing tubig mo? Salamat gid Nunoy, ha? Kapisan gid balas sa imo. Para mo gid lang na. Mapasalamat ka gid. Hindi amo sina ang buot ko silingon. Ang buot ko silingon, kapisan sa imo nga manog pangaluyag. Bisan pa nga wala kasang paglaom sa akon. Malipayon ako nga magaserbisyo sa imo nilya. Sang serbisyo mo nga wala sang balos? Nagasalig ako nga sa pinakaadlaw. Hindi na pagpadayo na ina Nunoy, Bisan magputi ang uwak, hindi ko ya magbaton sang pagigugma mo. Hindi ko ya mamanas ang taga-umano. Tingwaon ko nga magputi. Hindi na gani pagpadayo na panunoy. Nakapamatod na gid kuya nga hindi kuya mamanas ang taga-uma. Kag sa pila ka adlaw, mahalin kuya diri noy. Mamana kuya sang taga-syudad. Maupod ka sa akon sa syudad? Oo. Nagpasugot na si nanay nga maupod ako sa imo. Ate, sige Mag-upod ka sa amon lugar. May lugar pa man dito sa ako na ubrahan. Kag pati gayunon ko ikaw dito. Lusing, waitress ka sa Kalanan nga ini? Oo Nga anong paminsar mo haw? Uti. Nga nagakarinyo ka sa mga lalaki haw. Dala na ina sa pagka-waitress ko. Kag isa pa, kung maayo kaya magkarinyo, dako ang tip mo. Sa tip pa lang, buhi ka na. Ay, nauya kuya galing. Do sa hindi kuya makasaho sang ginaubra mo. Ay, tikun hindi ka. Magbalik ka to puli sa umata Mayo na kay mangin labandera ka dito. Ginbuligan ko man lang ikaw. Kay siling mo, nabudlayan ka na magpanglabada.
Oo man. Isa pa, wala man sang matabo sa akon kung didto lang ako sa aton. Ti man gali. Ote, nga daw nag-aalang-alang ka pa? Wala ka mahadlok nga hubog ang ginakarinyo mo? Wala ah. Sa primero man lang ina ah. Sa ulihi maanad kan lang sina. Kag madali magkarinyo kun hubog ang tawo. Dali na yakarinyo ho ng ila bulsa. Di makasimana ng pagpangaluya ko sa imo nila. Apong dawala din sa mihugahaw. Ay kasawa man si imo, Steve man. Bago ko palang gani ikaw makilala sa kalanaan nga ini. Kadugay na sina. Sabtan pala ako. Ibasi kung hindi mo na ako makita. Dalaw na ko pala sa akong yarikanan sa Hong Kong. Mapahungkong ka mo? Oo. O kung makanubyan ako, kundi may balibad ako nga hindi na ako mag-upod sila sa pagdakat eh. Amo gali. Oo, niya. Sa sina, hindi na ako magpilito ni Papa nga mag-upod sila. Mapakasal kita dayon nga duwa. Basi kung ginalahugan mo lang ako, Steve, ha? Wala ko ya bala nagalahog sa imo. Wala ko yung nagalahog sa imo nila daw. Ipakasal ko ikaw. O, ano pang pamatuod na gusto mo, ha? Ang pagpakasal, amo ng pamatuod. Nga handa na nga mag-unong isa ka lalaki sa isa ka babae. Ate, oo, Steve, Oo, maupod ako sa imo bisan sa diin. Bisan bago lang kami nagkilalahay ni Steve, ginbaton kong iya paghigugma. Tungod maayo man ang ginapakita niya sa akon. Tubtub isa kadlaw sina, sa pagpadayon ko pagid. Dili ka na anay sa kwarto ngayon niya. Mahalakat ko anay Tanawon ko kung ara na si mama kag papa. Kay maabot ko na sila mo. Ay nga ahaw, sa diin ka makadto. Dito na sa gwao May kuhaw lang ako nga importante. Relax ka lang di ha? Ate, oo Steve Ay, ato na si Steve. Ay, pihogid. Makibot gid sinanay kung magpauli ako mo. Ngadala ko si Steve kag nagasakay ako sa auto. Ipakita ko sa ila nga wala ko yan nagsala sa akong pagpasimpalad sa syudad. Steve, ari ka na? Hindi si Steve ang nagsulot? Isa ka lalaki? Sino ka? Magwa ka dire! Kagwapa matuod sa imo. Karika. Ay! Hindi! Paya ako! Steve! Steve! Ginbaligya ka na ni Steve Sakon. Ano? Relax ka lang, ha? Hindi ka magsagad sa hublag. Hindi ka na inosente niya, ha? Hindi! Buyak ko! Steve! Sapat ka! Bugaw ka gali! Pagwa ako diri, Steve! Buya ako diri! Padak
Patyon ko na ikaw. Ugaling ko ikaw buyan diri. Ha? Kabati ka? Wala ka sa nguya! Ngungugin buhat mo ini sa akong Steve! Nga! Hindi ka makalin sa balay nga inin, Nelia. Nakabati ka? Hindi ka na makalin diri. Tubtob nga hindi pa ako makakwarta sa dako sa imo. Dira ka na. Steve! Maluoy ka, Steve! Pagwa ako dire! Maluoy ka! Steve, kinaanglan ko ng bulong. Kalain na kitsang pamatyag ko. Hindi ko na ikaw pagatagan sang bulong. Mahalinon ko na lang ikaw diri. Tara, padayo. Layas na to. Pahalinon mo na ako, dire. Pagkatapos mo nga mapuslan ako sang tuman kadugay. Kagkaron nga wala ka na sa makuha sa akon. Pahalinon mo na ako, dire. Kataamo pa si mo sa hambal ka buisit ka. Layas na! Basip na karon kumunatnan pag iban nga mga babae diri. Ganit pwede ba na? Wala na ako sang kinahanglan sa imo. Ganit maglayas ka na. Layas! Gamaan ka tani sang ginhimo mo ngayon sa akon, Steve. Gamaan ka tani. May obra ako kun adlaw, Nelia. Kag basi malatnan pa ako sang balatian mo. Kun malatnan ako, basi kun malain ang maabtan ko diri. Lusing, tingwaon ko lang magpalayo sa imo. Madasok lang ako sa higad. Kag basta, may madayunan lang ako. Si Lusing na siguro ini ay. Ba? Nelia? Nonoy? Ikaw? Ako matuod. Matuod ang insiling sa ako ni Lusing. Nga daw tulaan ka lang nga naputos ang panit. Palayo iya ko, Nonoy. Ibasi ba lang kung malatnan ka? Nga nagkadto ka patiri. Parang nga magsukna sa akon. Maluoy ka sa akon, Nonoy, ay. Mahalin ka na lang, tiri. Nelia, nagkari ako. Agod sugaton ka. Dalon ko ikaw pa uli. Dito ka na lang namon ipabulong sa aton. Apang wala ako sang kwarta. May kwarta ako. Ginbaligya ko nga akong karbaw. Agod nga masugat ka dire. Dalon ko ikaw pa uli, Nelia. Nonoy. Mapauli na kita. Mapauli na kita sa aton. Nagpula ka na ng Nelia? Nagtambok na ang guya mo? Kadamo habis ang prutas nga dala ni Nonoy sa akon mo. Kag may dala naman ako nga saging kag abukado. Ato sa kusina. Himuson ko ato Dili lang anay ka muna nga. Ay,
Nonoy, saan ko ikaw pasalamatan man? Wala kasang dapat nga pasalamatan sa akon. Wala mo ako pagsuguan nga magbulig. Ako na ini gusto nga buligan ka. Ay, Nonoy, karon lang ako makamuklat. Bulag ako sa paghigugma mo, Noy. Bulagin ako. Apang hindi na ako bagay sa imo, Noy. Wala inasang bilis sa akon kung ano ka Manilya. Palangga ko ikaw gihapon. Kag wala ina nagabag-utob-tob sana. Ay, Nonoy, kaayong sa imo. Kandani, wala ko na lang ikaw pagpaantusan, Noy. Kung mag-ayaw ka na, agaron ko ikaw nga magpakasal nila. Sugot ka bala? Ay, oo, Nonoy. Oo. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, I get time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Slipped away. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why until now this heart could never say goodbye. Nagpakasal kami ni Nonoy sang mag-ayo ako. Kag subong, malipayon kami nga nagaupod sa uma. Ang nagligad ko nga kabuhi sa syudad, ginkalimtan ko na sang lubos. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat, Dear Diary, Nelia. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!